Pribado nga salakyan nagbunggo sa dump truck sa Pavia, Iloilo. Driver, madugay pa kag nakuha matapos na ipit sa salakyan. Si Julius Bilacaol nakatutok. Gingamitan pa sa mga equipment sang Bureau of Fire Protection para lang makuha ang driver sa sininga pribado nga salakyan sa Epulungkuan. Ang rescue operation ang nagdugay sang kinabulubanta 2 ka oras. Gilayon man ini nga gindala sa ospital bangod sa mga samad sa Etiel. Ang driver ang ginkilala kay alias Charles, 28 anyos, sa barangay Dungon Biharo, Iloilo City. Pasado alas 12 kay inasang kaagahon. Bumunggo ini sa iya ginasundan nga dump truck sa barangay Ungka 2, Pavia. May metal na sulod, nagdasok sa may right knee niya, no? So hindi siya madali-dali nga utdon ang metal kay kada ulag sang metal ga connect sa iya nga tuhod ga batsyag sang sakit. Nagapanghakot sang basura ang truck. Nagikan ini sa isa ka restaurant kag padulong sa Iloilo City sa natabo ang aksidente. Nakibot na lang ang driver sini sang lumagapok ang nalikod nga bahin sang truck. Bangod sini, nawasak ang panguna nga bahin sa salakyan. Pagtapos ng impact, nanawag ko dayo, ngayon lantaw ko siya. Kung base kung ano ba ma-assist ba, kung pwede pa siya makuhan. Kaso lang naipit siya. Yara pa sa kustodiya sa Pavia Police si Asher. Nagatipon pa sa mga CCTV footage ang kapulisan para matumod kung sino gina may kapaltahan sa aksidente. Apang ang klaro, yara sa impluensya sa makahulubong nga ilimnon si Charles. Naging pamangkot sa aton nga responding MDRR mo ag sa aton nga investigador kung nakainom siya. Ta suno sa iya sir, bali ang aton nga ginabasihan ang iya lang admission nga nakainom siya kuno gamay. May inisyal na nga istoryahanay sa tunga ni Asher kag sang pamilya ni Charles para sa areglo. Handa man kuno magbulig ang tagiya sang truck suno kay Asher. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.